Good morning! Magandang magandang umaga po. <clears throat> Mayong buntag. Mayong aga sa inyong tanan. Yes. Bago naman nga adlaw, bago nga paglaom. Tandaing mga igsuon, mga kauturan ko, na palangga kagid sa ginoo. Palangga kagit sa ginoo. May bago nga paglaom, sa kadaadlaw, kaya ito pagpadayon. Bago kusog, Amen kay kita kita naman kita kung ka sa subong kalibutan salamat gid sa imo pagdanaw kag kamulo ko may obrahon gid nga milagro ang Ginoo sa imo kinabuhi so padayon kita bago kita magasugod naman sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo paliog lang subscribe like and share kag pwede ka man kahatag sa imo encouragement sa comment section para madamo kita nga tao madasig mapadasig naton ang atong espiritual kapag pagkinabuhi kag maka hata kita sa mga bag nga mga, mga paglaom para sa ila. Wow, ika-21 na nato ning adla subong. Grabe gid ka tutom ang Ginoo sa atong kinabuhi. So, magbabaday kita sa pagbasa sa libro gyapon kita sa Genesis. Genesis 21. Ang pagkatawo ni Isaac. Karon gindumdum sang Ginoo si Sarah suno sa iya ginpromisa. nagbusong si Sarah. kag nagbata sing lalaki bisan tigulang na si Abraham na tao ang bata sa tiun gid nga gin siling sa Dios gin ni Abraham ang bata nga Isaac sang wala walo na kaadlaw ang bata gin tuli siya ni Abraham suno sa gin sugo sa iya sang Dios. Nagaidad si Abraham sang isa ka gatos ka tuig. Sang nataw si isa, nagsiling si Sarah ginpakadlaw ako sang Dios sa kalipay. Kag bisan sin nga mga bati parti sining natabo sa akon magakadlaw man. Sin o ang makauna una nga magsiling kay Abraham nga makapatiti pa ako bata. Pero nakabata pa ako, bisan tigulang na siya. Nagdako si Isaac, kagsang adlaw nga lutas siya, naghiwat si Abraham sang isa dako nga punsyon. Ginpalayas si Agar kag si Ismael. Isa ka adlaw nakita ni Sarah nga ginasunlog ni Ismael si Isaac. Si Ismael, anak ni Abraham, kay Hagar nga ihiptuhanon. Gani nagsiling si Sara kay Abraham palayas sa inang babayi nga ulipon kagang iya anak. kayang anak sinang ulipon hindi dapat partihan sa panublion sa ako na anak nga si Isaac. Naglain gid ang buot ni Abraham tungod kay anak man niya si Ismael. Pero nagsiling ang Diyos kaya, hindi maglain ang buot mo. Pati kay Ismael, kag kay Hagar. Tumana ang gusto ni Sara tungod kay sa kay Isaac magahalin ng imo mga kaliwat nga akon gimpromisa. Kag kon parte kay Ismael hatagan ko man siya sang madamo damo ng mga kaliwat kag mangin isa man sila ka Tungod kay anak mo man siya aga pagid sang madason nga adlaw nagkuha si Abraham sa pagkaon kag tubig nga nagsulod sa panit nga sudludlan kag gin papasan niya ini kay Hagar dayon ginpalakat niya si Hagar kaupod ng bata nagpanglakaton sila sa kamingawon sa Beersheba nga wala kahibalo kung sa diin sila pakadto sa naobos ng ilang ginbilin niya ang iyabata sa si idalom sa isa kakahoy-kahoy kag siya sa unhan. Nga ang kalayon mga isa kagatos kamitros halin sa bata. Dito siya nagpungko, naghilibion nga nagasiling sa iya kao galing hindi ako makaantos na magtanaw sa akon anak nga mapatay. na mapatay. Karoon nabatian sa Diyos ang ibi isang bata. Gani nagsiling ang anghel sa Diyos kay Hagar. Alin dito sa langit? Ano ang imo ginapaligban, Hagar? Hindi ka magkahadlok na batian sang Diyos ang hibi isang imo anak. Tindog ka kag ang bata kay himuon ko nga dako nga nasyon ang iya mga kaliwat. Dahil magimpakita ang Diyos sa iya nga isa ka bubon nagkadto sa dito kag ginsudlan sang tubig ang iya sudlanan dayon ginpainom niya ang iya anak wala pa pagpabay isang Dios si Ismael hasta nga nagdako siya dito siya nag-istar sa kaming awan. samparan kag nangin isa siya ka manog pana sang ulihi ginpaasawa siya sang iya Eloise isa ka tuhanon ang kasugtanan ni Abraham kag ni Abimelech. Sa ang sadto nga tion, nagkanto si Abimelech kay Abraham. Upod ang pangulo sa iya mga soldado nga si Fikol. Nagsiling si Abimelech kay Abraham, ginabuligan ka sang Diyos sa tanan mo nga ginahimo. Gani magsumpa ka sa ngalan sa Diyos nga hindi mo gid ako pagtrayduron. Pati ang akon mga kaliwat ipakita mo ang imo kaayo sa akon kag sa sining lugar nga diin nagaistar ka karon bilang gumuloong subong nga nangin maayo man ako sa imo nagsabat si Abraham ginasumpa ko pero nagreklamo si Abraham kay Abimelech parte sa bubon nga ginagaw sang iya mga sulugon Nagsiling si Abimelech, wala ako kay Balos kung sino ang nagimo sina. Wala mo man ako ginsugilan, Kan subong ko lang nabatian. Gani nagkuha si Abraham sa mga karnero kag mga baka kag ginhatag niya kay Abimelech. Dayon naghimo sila nga duha sa kasugtanan. Nagkuha pagin si Abraham sa pito ka babaye nga karnero kag iya inigin pain. Nagpamangkot si Abimelech para sa ano inang pito ka ng karnero nga imo ginpain nagsabat si Abraham, bato na ining pito ka bilang pamatuod na ako ang nagkutkot sa sina nga bubon. Tungod sining pagsumpaanay nila ang ato nga lugar gintawag nga Beersheba. Pagkatapos ang ila pagsumpaanay dito sa Bersiba nagbalik sa bimilik kag si sa duta sa mga Filistinhon. Nagtanong si Abraham sa isa ka kahoy nga tamarisko dito sa Bersheba kag nagsimba siya sa dito sa Ginoo. Ang Dios nga wala sing katapusan. nag si Abraham sa luta sa mga Filistinhon sa malawig nga panahon. Yes. Kanami gi sampulong sa Ginoo. Ang Ginoo nga aton nga amay nga Dios nga ra sa langit matutunggid sa tanan niya nga promisa kung anong ginhambal niya kay Abraham natigaan niya sa Abraham sa iya kaugalingon nga bata nga maging atong henerasyon asa sa subong atong henerasyon grabe no gintugan gin sa Ginoo iya ginobra ang iya nga promisa lamigid grabe ang kalipay ni Sarah na makaangkun siya sa ngayak, kagalingon nga bata. Huh! Pugot lang kita sa pagsalig sa itong buhay niya Diyos. Kaya naman, antanan nga promisa sa ginoo, Ang impromisa sa ngayon, sa kaipanahon niya Abraham, at sa subong satong panahon, igahatag niya, igatugyan niya para sa atin. Padayon kita, hindi mag-atras-atras, hindi magbalik, padayon sa pagpangalagad, sa pagsalig sa itong hindi pa sa kong Haleluya sa inyo hallelujah! Amahay na mong sa langit. Salamat! Salamat! Ginaangkol man namon ang imo promisa kay Abraham ginoo. You know. Kami magasalig sa imo. Kag kami magatuo. Kag magalaom. Kung ano yung mong gipromisa kay Abraham ginoo, you know, imo man ihatag sa amon sa amon panahon subong. Gani wala kami isang pagduwa-duwa sa mong kawalingon. Kasali kami sa buong bilog na mga tagi-pusoon. Anong yung mag-ipromisa kay Abraham? ipaghatag naman sa amon. Kani sa adlaw ng inig, ginadeklara namon ang kadaogan sa ngalan ni Isus. Sa tanan-tanan. Kabalo kami. May obrahon ngayon sa amon. Salamat sa kahilwayan sa kagutuman. Salamat sa kahilwayan sa tanan, tanan ng mga sakit ng mga agi sa mong kinabuhi sa anak na Isus. Ginasikway na na. Salamat ginoo sa tanan, tanan ng imo promisa sa mong kinabuhi. Amon na ginabaton sa amon bilog na tayo Salamat. Salamat sa agal eh. Salamat sa paghigugma mo. ini nga paghigugma ginoo. Gahatag sa usog kagabakod sa kada isa. Salamat sa pamilya. Salamat sa mga utod. Salamat sa tanan-tanan na makakita ka makabati sa nga programa. Sa kahilwayan, sa kasalanan, ang hatag na bago ang kinabuhi ang mga sa kada isa. Salamat sa tanan. Nabalik na, na mong tanan ngayon. Mayak ang Sa ngalan ni Isus. Amen, amen. Alala, mayong aga sa liwat. Gani, hindi pa Buwas naman nga adlaw. Pero bago kita magkatapos, yes, yes, yes. Lihog ko subscribe, like, and share. Para madamo, ganyan nga mga tao, makabati sa pulong si Gino. Lihog ko comment, para at least tanan-tanan, makahatag sing encouragement sa kada Pagpada yun, pag-tune in, kada aga, alas 9 bisang aga, 103.1 Grace Message FM Ara lang sa Ponte Pedra Capiz. So, God bless, God bless. And good morning, good morning, mayong aga!